sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Saliwat mga garaman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline. Karon nga daw Biyernes kita, maulanon kita nga presentation sang inyo palatuntunan na aksyon hotline. Now sa mga taga-Palamatita, Biyernes na Biyernes, kag karon nga daw petsa 30 na sa bulan sang Oktubre tuig 2020. Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kaanginan sa mga Negrosanon kag Bacorodnon, medyo halonggid, bangod nga nagadungdong ang aton panahon na. Dala ini sa gihapon sang Typhoon Rolly nga ara subong ang estimated nga area niya mga 1,195 kilometros na sidlangan sang Central Luzon. May ara sang coordinate nga 16.4 degrees north kag 133.3 degrees east. Sa gihapon may ara sang maximum nga sustained winds 140 km per hora man o pertiman baskog man ining hangin nga dala. Kag sumong man may panalagsang nga pagbugso o may kabaskugon nga 170 km per hora base diri sa ginapagwa nga advisory sang pag-asa. Now, nagaidog ini o kanang direksyon niya ang trajectory westward sang pungsod ang iya sining direksyon ang kadasigon 20 km per hora. Hinay lang ang iya sining pag-idog. Diri sa aton ano ini, dala pa ni Rolly, perti bala kalapad sa niya diri dala nga pag-ulan. Ang akong advisory sa mga nagapagwa o kung nagapadulong out of town, medyo halong gid kita. Bangon madanlog ang dalanon sa mga nagatabok sa magkasubaan inang waitaytay, hindi gid maghatag sang kumpiyansa. Aksyon ay Tayhopon checking in diri sa aton Biyernes nga presentation. Sa inyo palatuntunan aksyon na hotline, mag-aksyon ta nga naga-monitor na via Facebook Live. Good morning sa inyo tanan. Welcome na diri sa aton sining pagpangaragad. Padayon lang nga magpadala sang inyo mga mensahe paagi sa aton sining text hotline. Ara dira available kag subong man sa comment section sang Facebook Live naton dira pwede man kamo makapadala sang mensahe. Available man kita sa YouTube, importante mayara ka lang sang available nga internet connection. Ginayon ka nga magkapadala sang mensahe no bilang pagpartisipar sa aton sining pagpangalagad. Simple gid lang para nga inyo sining mga opinyon kag reaksyon karon nga aga aton man mahibaluan. Amo man sa mga nagamonitor sa on-air no ang iban diri, di wifi sang internet connection,
Sige lang, monitor lang ka muna para sa mga update nga aton pagadalon today. Aksyon Hotline. Totoo naman kita alas 9:15 karon iya nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang mga dalagko nga balita nga aton tutukan karon nga adlaw, may mga update kita nga ibuloon karon, no? Angot iya kundi kahapon may arasang ginapatigayon nga surveillance test sa nabilin nga mga vendors kag empleyado man sa merkado, no? Kahapon ilagin patigayon ang eksakto nga numero o kadamuon hibaluon ta, no? Kay importante ini kag nano pa ang masunod nga mga plano nga himuon sang city, no? Sa iban pagin nga sektor kon swab test ang paghambalan. Aksyon Hotline. Karon man nga adlaw, Oktubre 30, amo ini ang gin-schedule o natalana nga magapatigayon sang turnover ceremony sa quarantine facility ng proyekto sa area sang barangay Alihis, sudad sang Bacolod. Ti may mga magakaridri o mag-abot nga pila ka mga opisyal agud man nga mag-attend sa sining turnover ceremony. Aksyon Hotline. Ang Iglesia ni Cristo, no, nagdonar sang 3,000 ka mga food packs para sa City Government of Bacolod. Now, sini ang magkabenepisyo? Sino ang target na rin nga hatagan sa sining mga food packs? Aksyon Hotline. Kag, no, ang pila ka mga latest karon no, sadtong nagluntad man, dira iyang kaso, pagbuno, kag shooting sa area sang barangay Granada. No, ti baloon tay na, grabe man nga, ano yung ginalinan sang ginamo nila man. Aksyon Hotline. Amo na so far, no, sa lokal diri ang pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Pero antes ang tanan, kay karon nga aga, duklain gisang timpo ho, doon nagadungdong gidya, inablang dumabagyuhon ang tiyempo ta. Diri sa aton sa Bacolod, umpisa pa ni kagabi actually, no, nga pagtupa sang ulan. Kapon perti ka pa ang isang panahon. Aksyon Hotline. Daw ginabagang lawas mo perti ka ginot, pero tinagtupa ang ulan. Now, ining si Rolly, nanong epekto niya diri sa aton, kag ano man, may iban pagid nga with the disturbance nga subong approaching diri sa aton sa area sang Pilipinas. Nanong mga pagpanghanda subong nga ginahimo halin sa probinsya pagkadto sa syudad sang Bacolod. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa mga nagapamangkot kung anong status, anong sitwasyon sa aton lakat sa panahon, anong ekspektaron tagkaron nga adlaw, we have Sir Jomari Vargas gikan sa PDMP or I mean sa CDR Rimo. Amo ini ang cluster head na Executive Assistant Sir Jomari Vargas. Sir Joms, morning. Art may aga. Salamat gid sa time. Sir, damo nga pamangkot sa akon silingit inano ni epekto panigyapon ni Rolly ning sa aton kay alin pagkaina kagabi pagtuling pagtupa sa mga ulan. Anong advisory naton, sir? Actually, advise pa yung role, layo pa yan siguro matyagan talaga siguro mga Domingo, Lunes pa yan, Sabado sing gabi kagahon. Ini nagatupa sa ako sa may thunderstorm nga nagtipon ng Blasaya. Okay. Sa area Bisaya. Actually na kulapan niya kinibilog ay isla sa Negros sa Cebu mo. Parsing Panay. So, amo na siyang pag-ulan po, hindi pa na bagyo. Ang si Rolly, manugsulod pa lang sa weekend. So, si Rolly, mo pala sa weekend pa siya, gina-expect nga mag-igo. Kag domidyo bulo basko nga bagyo sa raw? Ang ilaga ni forecast, basi mag-super typhoon pa ning si Rolly mo. Pero depende sa sitwasyon. Kaya kahapon pa lang daan, although hindi siya mag-agi, klaroon ko lang tandaan, ang iya forecast, hindi siya mag-agi sa isla sa Negros Valley o Cebu or Panay. Taas-taas siya. No, iguon niya siya ni daw pareho sa inagyan, mablang nagligad ni Kenta. Galing kaya muna yan daw, nagbaskog ni siya. Sa pagsugod pa lang daan, mas malambot sa 240 kilometers per hour kaya. Pero depende. No? Why may siya sa galiwat mo isang ang kwansin mo. So, yeah, category as of last night is category 3.
2 or 3. So bilang kapasaka pa na siya kasi sa Amerika mo na usab nila. So posible mo na siya may mo sa typhoon or super typhoon depende sa sitwasyon within the next 2 days. Okay. Since nga may chance nga mangin super typhoon, ano ang mga preparasyon naton diri Bacolod City kay tibisa na to siya dampi sa Luzon to kung mag super typhoon siya ang ulan hindi ta ma-expectan na kundi naton dapat pagatagan kumpiyansa, sir? Well, amon na away na tas na actually amon pag ato pa lang si Kenta pa lang daan ni set up na nampay ang problema to na subong niya is din ining wala bala kita hindi bala kita ka meeting sa aton responding team. Okay. Nga face to face no. So virtual meeting o ganit by phone na lang kasi kabudlay mag virtual kay hindi mo magtelefon. Ining na set up na lamon at nga mo naman na response sa pagbaha abi ang evacuation center nga hindi pwede sa mga eskwelahan identify na namon. Hindi ka nakadala sing pamilya subong niya sa kuan mo evacuation center nga eskwelahan mo. Correct. Sara na hamon nga mga kuan. Na kung may mga positive case bala namon at nga tara na butang o iban LSI ining returning residents Manila or Cebu. So may mga area na kami identify nga evacuation area no. Okay. Area pag ni laban namon sa Ramonart covered court. Kami tent na kami daw camping tent la yang individual para sa pamilya nga hindi na sila maglaton o maglalapitay sa iban para sa tunguna. I see. So amo na mga preparasyon tagay subong to mo ning kabudlayan nga hindi mo dapat nga tingbon ni sila kon magsinimpunan sila nagkaroon sa evacuation center. Pero kumo nga ate ang aton mga personnel amo man ni sila ang nagapangabudlay dira kang nagaserbisyo subong halin sa hakutay pasyente sa COVID gid pamatay kagaw o kon manugpatay kagaw. So nano subong sir may gin-recall ka somehow sa ila dira pila ka individual nga tutok anay preparasyon subong? Pero actually amon niya team sa amon mga grupo bla yung rescue group ya atara man na mo. Okay. So pares ning mga kabalikat ni mga grupo bla sing Coast Guard mabulig man na sa amon, ang pulis gabulig man na sa amon sa patrolling rescue operations. Ang mitigate chamber ara mo sa Japon katiwan isla akin task ya during COVID operations mo. So during typhoon kuan isla mabulig na sa amon niya sa operations. Okay. Ang amon flood control ang galing amon at ang makwan ko gid yang away gid namon makuti aton dalanon. Tungod sining amon flood control lagi mo sa COVID control mo. So hindi way gid namon matandog hope kami tani nga magabot ni amon kami sa sunbulan. Okay. Galing kay daw mas matasar man tungod sining duha ka bagyo kay kasunod ni. Actually hindi lang isa May isa ba gid desisyon ni naman nga lang sila magabot re. Ayawer. Gasunod na ni Sir although ni si Shoni daw masaka ni siya kasi hindi man sa gusto na respetar naman si Role kung maslot sa Pilipinas hindi man sa magupod no basing guwas ni Shoni maliko si Role panaog siya pasaka pa sa Japan or Taiwan. Amo ni si Shoni ang ginambal mo nga si Atsani Atsani mo na siya Atsani mo na siya okay. Kung si Atsani kung yes niya plastada kung magdayon Daw Mindanao sa yung target niya? Daw Mindanao sa iya subong location? Lobo siya pero namasaka ni siya Kaya tungkol may interaction ng duha ka bagyo at siya isa ka lugar hindi sila maglapit unless otherwise mag-imo sa Fujiwara effect niya mo niya dako ka bagyo no? Pero hindi naman pwede yung Fujiwara kita makadako ni si Juan Si Role kaya gini si Atsani dako man. Okay. So hindi na masaka ni siya So subong ang nabatyagan tayo subong diri local thunderstorms ani kay why nilabot sa bagyo pa. Okay, I was expecting ara na nagkasulod na si Rolly kay ang advisory sang kwan may mga coordinates silang ginambal balang ato na sa area sang layo kayo. Luzon. No layo galing no layo sa aton. Why gidya layo kayo. So anyway, ang ato ng bantayan ni Guro Sir kung magtupa todo kag ang itong coordination mo bala sa unang ang pulis, ang mga barangay officials nga ato dito sa somewhere in Granada, Alangilan, Talisay, Morsya nga mga coordination bala nga in kaso nga perting bubos ang ulan to magkapabalo man dira sila sa office mo para magka-inform kita sa mga nalubuan barangay di. Well actually at na set up na namon na sing
ano pa itong, bulan lang. Set up na namon aliwat ang sistema. Okay. Kaya once monitor namon sa amon di monitoring system nga daw damululan sa babaw, sige na katawag na itong amon team. Ang amon Bacolod Police mismo katawag to sa Murcia kag sa Don Salvador na nung ulan. Text blast na muna sa barangay. Kaya actually sa mga text blast kami basta kinansin po sa mga barangay pati ang aton team. So, kabalo na sila sa sitwasyon, expect ka thunderstorm, 1-2 ka oras, mamon sila. Usual na namon sa buong. Okay. Galing mo lang nagkadululungan. Install kami sa buong CCTV. Alos na ni under technical operations sa buong ibang sini. Mausar na mo ni Guru during bad weather sini nga mga sinimanag. Aha. Pero ang mga nag-ilistar ni sa kilid sa suba sa mga sadtong panghawanan naton o panghawanan sa city, matyagan kong iba nagbalalik naman na Sir Bangod nga ti, way mahatagan ni daw na sentruhan, giblang nga trabaho ninyo nga i-check na naman. Ang botang barangay, nagabulig man na si mo nga sila mismo ang monitor da sa mga waterways, balang nga basikin patindugan naman structure? Well, amo lahat ang problema naton sa buong no. Kaya ako hindi ako gid masyado ipit sang barangay. Barangay mo at pwedeng obra nila mo. Maluway ka lang sa official to sa buong tungkol siya ng COVID. Halos tanan nga plastada, maagi sila eh. So, agad na halos na wala na namon mamonitorin ng mga pagpabalik kasing okay. The way din makamisan ng monitor ka nagbalik. May harag mga guru jutay antes sa mga March ini nga tuig. Pero lately, kung sining COVID, daw halos wala higi yung tao eh. Okay. Ang sa barangay naman niya, ang ilas na at trabaho sa kung pwede ka dyan, damo isa lang yung obra sa buong. Okay. At to the extent nga, aton official kalito, hindi nakabutwa na sila trabaho sa buong sa COVID pa lang. So, why na namon na silang, kami na lang mismo matumatubot na na lang kami sini. Kaya hoping na bukawana na mo sa likod sing mambulok ma-maintain nga wala na sing masulod. Makabot ng gamit namon halin sa Manila nga magbukad na sing sang sapat na mambulok rik hindi mabudlay sa amon. Hopefully sir, no, hindi lang dala sang kalitan nga tuman diri sa aton sa Bacolod ang ining duha no ka mga ginapaabot ang isa pa bagyo nga magsulod pa in the coming days. So, meaning to say, halin subong, sa weekend, kag tubtob sunod nga simana, medyo maulano ng tiyempo tagid. Well, ang aton siguro, ang tiyempo kabay pa nga daw, hindi lang mas ulano lang, hindi lang mabagyuhon, kay mabudlay, no? Pero, mo expect na namon niya by weekend, nga posible mabagyuhon, tapos na prepara na muna at nga senaryo, no? Kung mag-ulan ng ordinaryo, fine, okay, mas mayo, no? But mo na preparahan, mabagyuhon nga ba sistema para nga plano set up hindi na may mamaguhan blaya. Tikon why na tayo eskwelahan nga butangan kung halimbawa may worst nga may mga evacuees din tani sila butang sir, butang na ta sa mga bakanting lugar nga dito butangan sang tent nga ni. Actually at may identify na kami nga mga covered court. Covered court sa barangay. Okay. Mga jeep la nga at least kag hindi naman sila nga maginutok na sila. Kahit ilang taon man naman sila. Although iban galing ko malayo mismo sa ilang lugar nga na estaran. But na siguro na namon nga hindi sila malatnan kasi ang ilang evacuation sa una may COVID case nga lugar mo. Hindi pwede, no? Pero may kasi mong damo kami sa lakyan magamit. Nga maghakot sila nga madala sa evacuation center in kaso giman may evacuation. Yes sir. So anyway, salamat gid sa tayo ginatag karon nga aga kag siguro ngimo tugon na lang sa mga Bacolod nun. Well, at siguro salamat din sa imo imo pa pagatag sa watching time. I hope nga ang aton pulo pamati. Especially ning star sa suba bla hindi na kamo magulat para magtaas pang tubig o kung hindi naman kung mag-ulan sa aton jutay basi ulan baskog sa bukid kag maghatag bla sing flash flood naman liwat. So reminder lang no, hindi naman kita gusto masabot liwat nang nagigad nga 3 patay sa aton sungod sa flash flood. So, kabay pa ulo pamati lang mo permis sa radyo para mapabalo nyo kung anong sitwasyon sa palibot sa aton syudad. Okay. At salamat, kid. Salamat, kid. Good morning, Sir John Marie Vargas. Aksyon Hotline. Now, kabay pa, nung ining mga pag-ulan, no, bangod ti magluwas sa kay Rolly, masulod pa ni ang isa pagid, si Sally, nga may sumong, amuning international name niya, no, tropical storm at sunny.
pero ini siya pasang Philippine Area of Responsibility. Budlay ni mo, hindi kita mangatag kumpiyansa. Di manugbalik pa naman ang biyahe kung tani, boss, sa mga fast craft. Although tag-isa man lang ka-unit, pero kung mag-amo niyang tiyempo, depende naman sa Philippine Coast Guard ang paghatag sa assessment kung bala madayon ang mga biyahe, kapin pa kung dalag ko ang balod. Alas 8:28 na Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Now, timely ini, unahon ko lang guro si City Ad Emang, and at the same time siya ng Executive Director sang Emergency Operation Center. Man karon nga adlaw nimo, may mga adjustment nang galing sa time. Ma-turnover na kita sang sining turnover na sing DPWH, now ining quarantine facilities. Nga ginpatukod sa barangay Alihis, manati siling ko, kundi gid man kinanglanon pa. Ang kaso ay naton ginapangayo, abi kon magdinalom ning baha sa aton disneg sa Bacolod, at least pwede ito guro magamit na temporaryo no? Kung kinanglanon gid man, way labot sina no, ang sa quarantine facilities. Ang Bacolod kapon naghimo sang program lining pagbinuligay sa Bacolod, no, hugpong og yun Bacolod. Ini siya hindi lang damo actually diri mo ang nagapartisipar, even barangay gani siling sang liga ng mga barangay president, mag-create man sila sang team nga mo ning magabulig sa kampanya iya sa barangay level. Kay bisan pa man nga sige subong ang ginahimo sang city na nga kampanya, ang worst ang sitwasyon ay may pila gyapon gid ka mga pasaway. No, may mga pasaway gid nga daw iba niya way nagapati mo kung si Tama Julinggo pa, siling niya ang iban, di way gid yan nadluka na kapin pa sa magkabaranggayan, bisan na muna ni ang kampanya, ang information campaign nga ginahimo namon. Sos, wala gid yan nagapati, na way gid yan gihapon nagasunod sa ginapatigayon nga minimum health protocol. In short, ang tawo, doon naggatag na sang kumpiyansa, no? Parte sa sining ginahimo nga pag-regulate kag paghalong bla ang tao subo bisan ganiban way na nagasuksok face mask, no, nagapinagusto na lang lagaw sa barangay. Amo ning reason kung ang nagapaninguha ang mga opisyales naton, especially in Task Force Disiplina at the EOC, nga gintap ang nagkalain-lain nga mag-government agency sa mo ni kapon, no, nga naglilibot sila tialin sa mga negosyo, no, pagkadto sa mga vendors. Tila ni gin question kapon kagin remind nga palihog sunod ka mo gyapon ay kay may health protocol man kita. No, dapat sige-sigiyon yun kay kabudlay gid, no, ang epekto sa uli ko magkumpiyansa kita. Alas 8:31 na. Now, i-check ko lang kay Councilor Inisito Novero, kinuha lang nga lang si City Ad Emang, kay karon nga daw turnover na ining project mo. At least, magamit na sang city, additional ining quarantine facilities, nga pwede na gamiton, no, kag basi buwasay pwede na nigilayon kung luyag sang city, nga gamiton kag butangan na sang mga COVID patient. Online sa hotline. May gina-expectar nga mabisita nga mag-abot sa Bacolod pero makuha kita update. Let's have Councilor Inisito Novero on the line. Councilor, how are you? Good morning. Good morning, Aksyon Art, sa bilog management and staff sa Aksyon Radio, kag sa aton mga palangga ng mga tagpalamati. May nga aga sa inyo tanan. Sir, sinina nga aga, I understand do medyo maudtuhan, no, ang team nga upod sa sining turnover ceremony kay mahapit pa sila dito sa Silay. Sinong mga ina-expectar ng mga bisita, sir? I don't know kung may idea ka. Well, from the last information sa akon, ang posibleng maabot, of course, si Secretary Dino Arinade,
Okay. Then, ang sa DPWH, si Undersecretary Sadain, of course, ang atong regional director sa DPWH, si Secretary Piano, Secretary si Arimandisi. I was informed also last nga si General Magalong, Mayor Magalong might also be coming along. Okay. So, and ay di na ko kabalo kung sinugid specifically ang ibang pang maabot. Aha. Yes, sir. Nila. But from the National AATF nga mga personalities among mga labot magkaroon. Yes, sir. Sir, ang nami sinikiti kung ba turnover na ini sa city starting today, pwede na natin may utilize. Now, this is an additional quarantine facilities for Bacolod City nga pwede na may utilize natin. Hopefully, bisan pa nga daw nagamat-amat nag drop o naganubo na ginmad ang cases sa Bacolod, kag ang na-record ka na adlaw, kabay pang ini magamit na natin dayon nga may utilize na natin gilayon, sir? Yeah, these are actually isolation facilities, Aksyon Art, hindi lang quarantine. Okay. Kaya kundi na-distinguish natin ang gina-quarantine, hindi mga positive. Kundi maybe mga probables pa lang, no? Okay. Pero ang mga positibo gina-isolate na gid natin. Kung hindi man lang sila yung mga severe, mga mild, kaya mga symptomatic, gina-isolate na sila. Kag antes sinisang aton nahuman nga edipisyo sang DPWH ang aton mga isolation facilities, mga eskwelahan, kag ang ibang mga hotel. Pero sa gasto mismo kasang mga pasyente, subong niya gamiton ini mga 32 bedrooms na isolation facilities sa mga positive patients nga mga symptomatic o mild. Kag naturalmente, pakamaayos ang aton na being na tani ang dito sa Vista Alegre, may ato man natugin patindog ang DPWH mo. Okay. Galing hindi pareho nga format kag salidad diri sa Alihis. Okay. Sige na pakamaayo ni Mayor Bing nga i-improve pag ginamon to matapos ma-turnover city atong mga isolation o quarantine facilities sa Vista Alegre. But meantime, ining 2 units nga kada unit may 16 bedroom with air conditioning unit, may hot and cold na bath, may kama and bedding, table, kag very conducive for healing purposes. Paggamit na nito sa siyudad after the turning over ceremony karon nga hapon. Manyaga dito sinisa after sa Talisay, dito manyaga anay sa El Fisher, then may meeting ang code team until about 2:30, then mga 4 o'clock. Alas 4 pulis hapon ang turnover? Yes, kaya adjust, kag gintang re-adjust ni. Several times over ang mga schedule, bangod sa schedule sa atong mga bisita nga manugabot. Okay. Galing sa Manila. May mga problema man to. Ilang mga flight schedule kundi ma-adjust man to sa lokal. Okay. Yes, sir. Pero Ario, damo lang ka pamangkot, kundi after i-turnover ni, kundi gamiton, i-utilize sa city, pero sir, kung matapos sa limbawa, butang tabi, kabay pa hopefully by the end of this year or sa first quarter sa 2021, matapos na gid ang problema sa COVID, ano matabo sa project ni Sir Man? Ibawi-on pa ni sa DPWH ang ma-structure nga gin patindog nila daing kaso matapos na o kung masulban na ni ang problema naton sa COVID? No, I have not seen any condition to that effect. May ginpirmahan da si Mayor Bing Okay. sa tungasang DPWH sa siyudad sa Bacolod, ang nagpirma sa DPWH na sa ceremony, sa signing ceremony dito sa El Fisher some time ago, about 1 month ago, si Undersecretary Sadain. Okay. Nagpirma para sa siyudad, of course, si Mayor Bing. Witnesses kami, ng mga local officials na present at the time.
I have not seen any condition to that effect, but because i-turn over na gid man ni sa management sa syudad sa Bacolod. Okay. Ang mga edifisyo nagatindog mismo sa lote sa syudad. Lote ni sa syudad, no? Gani. So it follows the general principle of law that the accessory follows the principal. That is a general principle of law in terms of ownership, especially of edifices standing on a building. Okay. Kung natagiyas ang duta sa syudad, ang edipisyo na nagatindog sa duta, mangin sa syudad naman. So I most likely, it will be now for the city of Bacolod to determine and decide what it will be used for. Okay. Maybe in consultation with the City Health Office, Kagsatan City Engineer's Office. Okay. So meaning to say, after this COVID problem, depende niya sa city kung ano ang paggamit nila sa facilities sa ulihi no kumatapos na ang problema sining COVID. O kabay pa matapos na. Gani man. Ang paggamit siya na sa ulihi will not necessarily be a problem anymore basta tapos ang problema sa COVID. Yung problema takon hindi pa matapos. Okay. Aha. Kaya may mga medical solutions na nagasiling nga ang COVID-19 might become an endemic thing. Yes. Bacolod or even in the whole world. Endemic in the sense nga maaari na di sa aton will be part of our environment already. So alam man ta pirme. Aha. Gani man. No, unless siguro nga ti magkalapatay gining tanan nagkagaw pero ti amo na ang duwa ni sa ulido pareho balasang dengue ni nga ti manok labok ang career ti sige-sige di every year ga bantay lang kita kag nagapreparar no kang nagahalong. Anyway, yeah, but I'm sure Aksyon yes, Mayor has a very good plan for these facilities. Okay. Sige. Anyway, salamat kisa time unless may mga bag-o dira subong sa imo sa committee mo nga ginatrabaho para sa quarantine centers nato ni sa citizen. Well, I am just happy to inform nga ang mga residente sa aton mga quarantine kag isolation facilities sa mga public schools siya nagadyutay. Okay. In fact, sa Luisa Medel, I was informed daw ang last discharge na daw is about yesterday. So, kanami nga mga development. Okay. I hope it will continue to be that kind of positive. Hindi kaya sila nga COVID-19 positive, kundi positibo sa aspeto nga maayo ang epekto sa dakban sa Bacolod kasi tanang nga mga Bacolod nun. Yes, sir. Sige, on that note, Councilor, salamat sa time. Good morning sa imo. Good morning. Again, my prayer, may God continue to protect us against COVID-19. Yes, sir. Salamat. Aksyon Hotline. Councilor Inisito Novero, medyo may mga adjustment, no? Posible mahapunan pa ang formal turnover sa sining proyekto diri sa Bacolod, no? Kay may ang ginatagan nila konsiderasyon ang arrival man sining mga bisita mag-attend sining turnover ceremony. Aksyon Hotline. Abi ko gani kung mawion nila pagkatapos ni sang halimbawa no kung magnubo na ang cases nga amat-amat na gid flatten ang curve kag kon ining problema sa COVID bala masiling naton nga ti magin-endemic sa siling ni Councilor pero abi ko sa uli bawion isang DPWH instruction ginobra nila. Te ang Bacolod City amo ni siya ang mga determine sa uli kung anong himuon niya sining project because after all ti para sa kayuhan man isang city nga may mga facilities kita nga pwede gamiton sa ulihi. Dawon ta karon kay may mga dinapit man nga mga bisita nga mag-aabot diri sa bahin sang Metro Bacolod. Alas 8:42 na. Good morning lang, may lang pagmonitor kay Sir Basti o paring Basti Girhin. Salamat gida sa pagmonitor dira parehanong kay Klain kisang Timpota. Danlog ang dalanon kay Ken Alonsagay dira sa Tokyo, Japan, no? Salamat gid. Amuman kay Roda Magbanwa, Boylo Cervanes, may gagaman kay Yolanda Alcayaga Galigar. Dugay-dugaya. Oy, prepara niyo gali mga cellphone niyo da kay dugay mga hatag kita premyo. Aksyon Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start ng start? Gaspila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Wa gid ko nagsala. Amanasing ko buot gid kamo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon.
Pero siling ko, hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Liyan kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko, simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga, mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga, kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero, Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you, gid no, sa Aksyon Radio, Bacolod. Isa gidya ka kalipay namon kag may naluwanon gidya nga bulig dinyo no kung hindi pinaagi sa inyo why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gidya sir. Nabatian ko kay Aksyon Fred sa Langgas alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga makaabil kami bisan pinaagi lang gid sa ila tungod sa inyo no. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kaya ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ibiya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ako sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga nga ma'am na kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Bala nga may complete ang parents,
na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ligat. Sa nga mga ayo bakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ibiya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na guro sir. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:59 na. Oy kay Alex Montesan ya halong Ogyon Bacolod. Covidiot are still rampant. Vertigin bla Sir Alex, damo ginabaluan mo. Gregorio Ramon Magracia, niya maing aga. Tani ka na barangay, may task force disiplina, kay kung sa city lang, hindi na nila tanan mamonitor o makadtuan. Sakto na kay kadtuan mo tuod ang mga purok bala, kapin pagid sa mga lugar nga porti kadamo bala sa mga tawo nga naga-ilistar. Ang minimum health protocol hindi ginaiya masunod sa tutuod lang. Grabe grabe. Ari lang ana yung sundoso. Dili lang ko adayo. Kay mga tagwa na yung premyo karon nga aga. Antes ang sunod na nga interview ariyo kuha ko nga daan duwa, ariyo gabutan ko nga daan duwa parang piyo bala. Diri kita anayo. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Ang inyo cellphone, ipreparar. Nagadayal, nagaring na. Kay kon, in kaso, karon simple lang nga promo, pero kon ikaw ang dibuenas ka magkasabat, tikuan ka gin, may premyo ka. Hello? Hello, good morning. Baw? No, happy siya? Ay, hello. Hinahin lang mami mo cellphone. Ay, mo cellphone. Imo nga monitor kay naga-feedback. Hindi ba tion imo tingog na karon? Ay, okay, sorry. Medyo, ginakulbaan ka? Wala Obvious Mabatyagan ko gid nagakurog tingog mo Sino ni gani? Si Sunshine Deformado. Sunshine Deformado. Taga diin ikaw, Sunshine? Block 3, Lot 11, Villa Soledad, Barangay Estefania. Yehey! Barangay Estefania. Bao, di buinas ka. Gamonitor ka sumungaga? Oo. Bao bayugid? Ti kabalo ka nagali kung sino nagtawag sa imo? Oo.
Ari ay, Sunshine, simple lang pamangkot ko si mo. Kung masabat mo ni, automatic may premyo kahalin sa Aksyon Radio. Okay. Okay na nga, Del, sa imo, Shine? Oo. Ano ganing nga program ba matian mo da? Aksyon Hotline. Bawa Aksyon Hotline batian niya? O sige, sino gani ang nag-aangkor da? Aksyon R Tayhopon. Tinuay na kumahimo. Sigurado ka, Shine? Oo eh. Bawa pila edad mo gani, Shine? 20. 20 years old. Ga-eskwela ka pa o kung nag-obra na? Gaswila. Ga-eskwela. Online subong ang klase. Oo. Di medyo iwat ang balon, no? Gani. Shine! Action Art. Congratulations sa imo, Sunshine. Congratulations. Thank you. Shine, hindi mo lang hindi ka na magganto sa estasyon di. Kay kami lang mag-contact sa imo para nga ipadala namon ang reference number nga pag-claim mo sa imo nga premyo, okay? Salamat. Salamat. Congratulations. Congratulations. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Salamat sa pagsagi. Aksyon Hotline. Panginburahan sa aton winner, amo na nakasimple no? Ang iban may mga amigo kita gid lang, personal friend naton Action Hands. Nagapadala sa cellphone number nila, siling la pare, tawgi man kami. Tiyo tapos na galing to ang deadline sa pagpadala ninyo sa inyo nga mga entry. So sa mga nagpadala sa entry, please, kung ayo sa inyo, kinanglan all the time, ang cellphone nyo naka-charge kang naka-on. No? Kay manawag gabi gani nga hindi ka mo kasabat, sorry, hindi nato na mapilit kay why ka mo nakasabat, no? Pero ang ibang ginatagan tagin ni tsansa, pagtawag naton hindi lang makaisa, kaysa nagalabot pa tatlo ka beses to give them a chance nga magkasabat. Ayos amo ng promo nga ginapatigan sa Aksyon Radio bilang pagpasalamat sa inyo pa nga pagsakdag sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Ariglado. Now, alas 9:05 na. Good morning man. May ari man no siling niya ba tani ako man. Kahit Primo Benito Magbanwa dira sa Kawayan. Kapag sila sa karinderya ni Art kag Fee. Salamat gidra sa inyo. Tukayo ko pa. Ara man si Judge Mabel maharukon siya. Gamonitor siya kag sa magkaupdanan niya. No, dira sa kabalo ka tatlo ning kabanwang dalayaman mo. Salamat gid sa inyo sining nga pag-monitor. Itingwaan ko ning mat kompleto ang mga mensahe niyo ginapadala ho kay mahina ang kalaban ng tiyempo ta limitado gid lang. Now, ma-shift ko very quickly, katuan ko Sir Ernie Pinida, kay kapon kundi may ara sila sang surveillance test, no, gagin patigayon ang city. Gusto ko lang kuha ng exact nga number sang mga vendors kag mga employees of the city nga nag-undergo sang ginatawag nga surveillance or swab test. Kay ang gina-expect naton in the coming days, may ara pagid mga sektor nga target sila pero hindi pa subong matigayon gid since nga hindi ginatun-an pa na nila mo kon paano ini kumbensihon nga magpartisipar. I-try talang na karon no kung ano ang pinaka-latest. Si Liberte Benitin Ubaldo gamonitor ano ni pari Ilmer ni man araman si Madam Welma Cabarles gamonitor man karon nga aga. Thank you gid kay Mary Grace Eugenio Fermin, Hiroyuki Tatsuki. Ya, good morning. Hilo sa taga Maninihon Tangob, halong kamo sa ulan kag baha da. Okay. Marvin Esperagusa, good morning. From Barangay Villamonte. Si Olnami Bagumbayan,
Si Angel Ricoperto, watching from Woodside 1 Alihis, always monitoring and God bless. Salamat sa inyo sining nga mga ginpadala nga mensahe. No, ang iban diri ho ari nagpadala cellphone number niya. Angel, nabasa ko na ni ka Angel. No, salamat gid Angel. Thank you gid sa inyo sining nga pag suporta, no. Sa Villamonte, nabasa ko na ni kaina. Jocelyn Arisibita Ulak, bayong agaman. Kay gina check na to ng numero no, I mean ang linya ni Sir Ernie Pinida kay kahapon kundi may kwan sila no, may ginkandak ang city nga swab test. Ti ang exact nga number gid kay kahapon waay kahatag feedback si Sir Ernie kag si Ma'am Ang, no? City Administrator Executive Director Ang. Why man si City Ad Ang? Kay ang ugyon Bacolod gareklamo to si kuano, may mga concern to kapon naging palabot ang grupo ni Mr. Taba Julingo siling yasus. Libot kami kapon mga vendors siling kapin pang ina mga hubin-hubin ng mga vendors. Istoryahon nila ya. Ang panindugan sa mga vendors, why sila gapati to nga may ara sang virus? Sila sa mga vendors hindi kang pati nga may virus siya. Ang amo niya pagbati nga initanan. Kuan lang, trangkaso lang. Trangkaso kay mo nga muning sitwasyon, trangkaso pa. May mga cases mo. Galing lang damo ang worry kay may iban nga nagakapatay nga sa aksidente pag-abot sa ospital ang galing yan o ang result niya sa ulihi kwan COVID ina nahulog sa lubi kag na aksidente pag-abot mo sa ospital COVID pero maayo kita blas ang exactin nga number kahapon kay tinagpatigayon sang surveillance test no gina-expect sobra 200 pero ambot pilagin ang eksakto kapon nga numero Online sa Hotline. Joining us this morning, the Aksyon Hotline is Sir Ernie Pinida, ang head sang extraction team sa Bacolod, kag cluster head sang market. No? Sir Ernst, may nga si mo? Mayong aga man, Aksyon Art. Sa pamating sini yung programa mo, mayong aga gid sa inyo katanan. Salamat to, kondisyon kasubong nga perti ka bugnaw sang timpo. Gani? So, nabayas simpo siguro. Sir, pilagin so... Siling ko pilagin kapon man ang numero sang nagkapaidalom sa surveillance test atong mga nabilin kang mga vendors bla? Ang aton niya vendors nga nagpupot siya pa swab kagapon sa surveillance testing is 63 Action Art. 63? No? Ini sa tatlo ka merkado na sila? Oo. Ang damo-damo lang ang Central Market kay Dalaya, Central Market 17, ang Bulacan, ng Tito Kabilog, sa Manukan may nabilis pang 5, a total of 44. At 29. Ang sa Burgos, 23. Ang sa Libertad, 11. Pero kalagi tungod tanan niya personnel, ginulugan sa memorandum sa aton niya mayor, na ma-undergo siling surveillance testing. So, ang mga personnel nga sa Central Market may 15, Libertad 36, ang sa Burgos 38, a total of 61 sa Burgos. So, ang total nga personnel nga nagpaswab, kaya sa sectoral Action Art, 28, no? Ang nagpaswab sa gapon. So, ang aton nga tawo nga na-assign sa market, ginpaswab man naton. Kagang tanan ng market personnel. So, a total of 117 ka personnel tanan ang nagpa-undergo sa surveillance. 53 ang sa vendors, a total of 180. 180, all in all. Now, iniintanan, sir, kung amo nga numero, ang tanong ng vendors sa market, atong mga non-compliant ng ligad, ano man, abay nabilin pa ni sa ilang ginahulat o kung why pa nagkapa-swab test?
Ati sa tansya ko daw jutay kay gukon basi may ara ko daw inablang wala nagitiya kabigya ko. Okay. Ang iban sini nagapa-swab test sila dito sa private. Okay. Sa private na lang, nagarektan na lang to, why in Gagis City di. No. Kaya lain ang tubo kay gabayan sila ko tumel. Okay. Oo. So, ang iba niya wala pa guys. Kaya pagkatapos na itong second batch naton, ang iba nagpa-private na. So, ang wala pa gidya, so hindi ko sarang, amo ni kagapon. Ang total 63. Okay. Ang Aksyon nag-ayo pagig kita sa Juan, sa sa aton sa EOC. Na kung pwede extend pagig sa buong adlaw kay kagapon walang ala kay may mga symptomatic nga atuto dito. So gina-priority. So ang tanan nga mga personnel bali may kulang pang mga personnel no wala pa maswap. Okay. Hapon na kagapon so extend na lang sa buong adlaw karon sa hapon launa. Kay ang aton nga mayor nagulog sang memorandum circular number 104 nga ang tanan nga mga regular employees sa job order personnel nga ara na assign sa market. Okay. Ang socio-economic enterprise unit nga mga personnel, ang collector sa ang treasurer's office, ang mga electrician, ang enforcement team sa city legal office, ang guardia sa public order and safety office, mga inspector no kag price monitoring, conduct sa price monitoring, direction why nga ato tawo ato man to. Kaya ang traffic enforcers assigned the market. No? Okay. No? So, ari kita gintagaan memorandum nga kinama-undergo sila ng surveillance testing, no? Okay. Para ma-declare na ginaton nga wala nagipilin, no? Even yung personnel naton sa market, nag-undergo na sa sining surveillance testing action house. I see. So, expectedly, kung hindi na sila magkompleto subong by next week, may-ari pa ni kasunod sa iban na bilin nga mga employees. Adi, karon na sa hapon lang. Last na lang karon sa hapon. I see. Pero, nakita ko natin, naggutok, agi ko may ilog, ito nga blowing, why kita expect mo nagalikadamo sa vendors, no? Okay. So, meaning, 2012, managagana sa buong vendors, mga 2075. 75, correct. 2075. So, Mayo, kay Kaplas kang operal sila. Okay. Para nga, hindi man makambalang vendors nga sila lang, ginapasiguro nga kanag nga mga personnel nga wala pa nakapaswab, magpaswab na. Okay. Kasi yung taway na. Gipauna lang nato ng vendors, kasi nagpapaksinman mo. Okay. Kasi ibong kayo yung taway, ang tanan naman nga personnel. Art niya ara sa merkado. Ang sa iban nga sektor, sir, why ka mo lately nagka-istorya pa sa EOC kung saan oni ang targeta? At ginapreparahan na Aksyon Art no, kaya ginaplanuhan kung ano yung inoon na anong approach no, either sa ilang establishment o kung dili mo gyapon sa bro. No, kaya ginalantaw na to paano sila kadamo para nga ano natin ang lugar kung di inihiwaton ining surveillance system. Sige. On that note, Sir Ernie, salamat gid sa imo kag halong gid permi. Good morning. Good morning man and mabuhay ka. Aksyon Hotline. Damo-damo manggali no kag may mga personnel nga may isunod pa karon niya nga daw dira sa bahin sang BRO o bro. Dira sa base center dira sila ginapaidalom sa swab. Aksyon Hotline 2006 going WID for best public affairs program for radio. Sana ano nang nahuya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone. Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kasi papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunway. Isang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pagidaw. Kakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano lang ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila mandisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko dyan wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang pigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Kung sana ano nang nahuya ako maghulam. Siyempre pigado tas kay ano ko sila mandisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto?
Gaskwila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Mm. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Gupangita pa sila. Papa nila o mama nila. Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gidya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang lusyonan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid boss damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung Sabado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Aksyon Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig dinyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba niya mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
Paring Basti Girhin, may agad ra sa imo. Hindi ko malabutan ng minsay karon na lang palihog sa udto. Reminder ko lang, Dr. Alfred Spear Magazine. Ang tanan ng mga produkto sa Dr. Alfred Sunara ka sa Ponte Vedra sa kaiking Aksyon at Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!